Sa Good Vibes, pinakauna nga condominium tower sa property giant nga Megaworld ang ginpakita sa katapos ng media kag vloggers. Pagasugda naman sa masunod nga bulan ang pag-turnover sa mga units sa Tag-iya. May report si Romeo Subaldo. Hotel living, inegratanyag sang Regis ang Megaworld sa mga unit owners. Halin sa lobby pakadto sa amenities ng condominium tower, daw parehos lang nga nag-a-istar ka sa isa ka hotel. Sa lobby pa lang, modern and contemporary ang design kag inspired sang isa ka hotel sa France. The design of the lobby is actually inspired by one of the well-known hotels in Cannes, France, which is Hotel Regis. It is located near the Mediterranean coast. So the design of that hotel embodies carefree look with blend elements of modern and contemporary design. May centralized mailroom, may security command center, may 3 ka mga elevators, sa kabilugan may 328 ka units ang Regis nga mayara sang studio type. May 1-bedroom unit, kag 2-bedroom units nga may maid's room. Para makumpleto ang hotel living experience, may kaugalingon ini nga fitness gym kag wellness and fitness room para sa iban pwede nga mga physical activities. May mga safety devices para sa future unit owners. Once na merong mag-register na smoke or fire in any of the floors, so maglalight po siya dito para maiiwasan natin yung floor na yun. May daycare for kids kag playroom for kids at heart. May pool area kung saan nagaatubang sa sunset over Bacolod City. Ang pool, 19 meters long, panglapping. May jogging area nga pwede makalibot sa bilog nga building. Kag, may function room for small gatherings sa mga unit owners kag sa ilang mga bisita. Sunod sa kay Jennifer Palmares Fong, Vice President for Sales and Marketing sa Megaworld Visayas, sa bulan sa Setyembre, maamat-abat na sila turnover sa units sa mga Tag-iya sini. Almost sold out ang tanan ng mga 328 units kag jutay na lang gid ang available para sa Regis Tower. Right now, we have very few units left here. Very few, like I think 3-4 units left here. Ginanunsyo man ni Harold Geronimo, ang Vice President kag Head sa Public Relations and Media Affairs sa Megaworld Corporation, nga ang The Upper East kung saan inahamtang ang Regis ang mangin isa sa mga venue sa Mascara Festival 2022. So for the success of Upper East and Regis, and of course, one of the main venues of Mascara Festival this year, the Upper East. Magluwas sa Regis, may iban pagid nga mga condo towers nga ginatukod sa The Upper East.